The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan ni Aksyon Marlon Hinovia, kung naman Aksyon Artay Hupon checking in diri sa Miyerkules nga pagpangalagad sang inyo palatuntunan. Action Firing Line. Hunyo 15 kita tuig 2022 ikatlo ng Miyerkules. Sa ikaanom nga bulan, kumusta kamo masuki namon nga matag palamati nga nagamonitor na karon nga gabi. Ang iban ara nagatutok via on air. Kag sa mga nagamonitor man via online paagi sa Facebook kag YouTube ang aton gid nga pagpanamyaw. Action Firing Line. Kabay pang nawayara lang kamo sa mayad-ayad nga sitwasyon samtang nagadalom ang kagabihon. Action Firing Line. Palihog lang share kag like sa aton sining nga mga programa. No, kunara ka sa Facebook kag YouTube, agod nga madamo kita sang malabutan sa aton pagserbisyo. Action Firing Line. Pero antes kita magkadto sa pila naton ka mga pambukas, nga mga balita kag informasyon na karon nga gabi. Unahon tanay pagtsakyar sa lakat sang panahon. Let's have aksyon gani Republika gikan sa PDM-PD. DYEZ. Action Radio sa Bacolod. Weather To update. give us the latest and comprehensive weather update. Aksyon gan, may gabi please kamin. Action Art, mayong gabi sa aton mga listeners. Sari atag naton lakat sang aton tiyempo sining nga gabi. Miyerkules kita karon, Hunyo 15 tuig 2022, no. Reads of high pressure area ni siya nagahilob dito sa bugos ang naaminhan kag sentral sang Luzon. Pero labot kita diri sang residual effect niya nga perti kapaang ang ikadua ginasandwich kita sang easterlies mapaang hangin halin sa baybayon sa Pasipiko nagaapekto naman diriya sa nasidlangan nga bahin sang Mindanao. So nagasukatanay perti kapaang ni ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton kapungsuran lakip na kita diri sa Western Visayas, Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Generally fair weather kita, may naligwin lang ni siya nga mapagulan o kon pag panaguob sa iban nga bahin sa aton probinsya nga halin sa localized thunderstorms. Ang kabugusan sa aton pungsod, lakip na kita diri sa Western Seaboard sang Kabisayaan nagapabilin sa gihapon nga hari kita sa may hinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin ini direksyon na sidlangan pakadto na bagatnan na sidlangan east to southeast adto ni batyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Ang kondisyon sang aton kadagatan nagapabilin ng sa gihapon nga ara sa Makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Wala kita gil warning advisory kag kalmado nga aton baybayon. May takos ini nga 0.6 hasta 2.1 metros ang aton nga astronomical tide. Kag janay dali lang ha. Okay Dali lang kay daw Okay, janay dito na lang ta mabalik. Balik na lang. Nagbisyo. May janay gani siya pa nag-uay. PDF dason ang aton nga kuan nga taob alas 6:10 sini nga gabi way lang gidugay no 1.1 metro ang katalumon magabalos ang unas alas 3:22 karon sa kagahon 0.1 metro ang kanabawon kag alas 6:11 sini nga gabi nagtunod si Haring Adlaw magapakita in siya alas 5:26 buwas sa aga. Ari kita subong nagahamboy 20
5 sa 33 degrees Celsius. So, kita mo mapa ang 33 degrees Celsius halin sa ato nga normal di hasta lang sa 30 degrees Celsius. So muna lakat sa ato nga timpo sining gabi si Bulkan kan laon. Okay. Ang parameter siya in 24-hour observation nakarehistro kita sang kapag tayo og volcanic quake no. May 151 toneladas ni siya nga asupre o conviox ang sulfur dioxide nga natakos ang aton volcanologist. May ginbuga ini siya nga white steam, leaden plume, no? Bilo nga aso, mga nagtimbuok ni siya 200 metros alin sa Guab o kung sa iyang bakag nagkulap ini sa direksyon namin nakatungdan o northwest. Ang iyang edifisyo slightly inflated, gamay gapon nga pagubag o kung ground deformation sa iyang baga Okay. o kung kaldera. Ang 4 km permanent danger zone gina-istrikto yapon sa aton paso park superintendent diri sa Imki-Inpi Mount Canlaon Natural Park no. Nga hindi pwede pa masudlan no sa aton general public stakeholders kag triggers no. Pabilin sa gihapon ang risko sa alert level 1 si Bulkan Canlaon. Ang muni pabiso sa aton nga mga kauturan no. Ang pod sa lakip na sa aton DOS3 Peoples kag in collaboration sa aton command center. Kag sa earthquake information daw ay kinala di may nakita nga nagtayo di Negros Occidental kag Negros Oriental Action Art no. Wow, very good. Thank you Lord for sparing us our safety in Gani. the province of Negros Occidental. So omni lakat sang aton monitoring alert and warning system no. Aha. Sa lakat sang tiempo kay Bulkan Canlaon kag earthquake information. Ang sa talisay nga nitong reporto sang local di ararim o nila to bala sa may do sitio Tambara to sa Kwan San Fernando do atong Guab lang to nga naglandslide last time do naglala nang gid pag-ulan gali kapo no. Rain in Diyos na, rain in Diyos kay may mga thunderstorms advisory kita kung kay isa ari ding galom sa ato na yon mo. Gani man. So ara na sa LGU, na monitor ta man na. Kay way pagitman bagyo. Why to hindi lang pagpangamuyo abo maluoy ka. Ang siling kong gani kung may mabagyo ara. gini saya, way taga pamahog, mabagyo gini saya. Perte ka pa ang pilan ni kadlaw, no? Aha. Mabagyo Pero hindi gini man sa anay pagkahugyo. subong hasta Agosto kaya mo gining tigiliwi dunganan ya pagid bagyo sang magdungan pagid sa karon sa bagyo sa presyo sang petrolyo kundi dobling bukol ta. Ara pagid mo pagid na. Mayo ko imo ka may gasolinahan ka. Gasolinahan diri nga kwan Nga? inang dispenser sang tubig. Dispenser ng tubig Sabi ko may gasolinahan ka? Amo na gani ang dispenser sang tubig di pag gusto lang ko init, cold o kon normal. Ba, very good. Perti bilib nang ko si imo bisan di nang lutsan mo ya. Amo lang na. Sige. Okay. Sige, thank you. Thank you. Do ka usap siya kung gani timprano pa. Na ano tabo nga daw timprano pa nanyapon ka na? Action firing line. Alas 6:58 na Action Radio Philippine Standard Time. Nanong pila ka madalag ko nga balita. No nga idulong ta sa inyo karon ang good news ari ay. At least may ara na 15 pa lang subong upit sa 15 nga mo ni siya ang kalabanan kag ginabantayan naton kon alert level status sa bilog nga pungsod ang paghambalan. Amo ni siya normally ang petsa no nga may ara sang ginapagwa nga advisory ang Malacañang or either ang NIATF amo ang nagahatag sang advisory. Action firing line. So ang pinaka-latest nga ginpagwa as of today amo ang alert level status sa mga lugar sa bilog nga pungsod na Pilipinas nga gin-classify as alert level 1 status. Nga muning gusto ko man i-report sa inyo kay at least ang mayad diri nga balita kay sa Negros Occidental sa mga component cities and municipalities may ara sang gindugang sa listahan sang mga lugar nga ginpaidalom sa alert level number 1. Action firing line.
ang ginpagawas ang Interagency Task Force or IATF pag-approve ini kag pag-recommend sa paagi sa Sub-Technical Working Group for Data Analytics nagapakita nga ang mga lugar nga ginpaidalom sa Alert Level 1 tiga expect kita kay kita mo ha bisan mismo dito sa Metro Manila. Remember nga ang Okta Research nagasiling nga ang Manila or most probably ang dito sa National Capital Region. Ini nga mga lugar, gina-expect gani mo nga base i-elevate sa alert level number 2. Action firing line. Pero timayo ini kay ang ginpapanaog nga bando. No? Kay siling sang Okta Research, dapat medyo hinay-hinayan gawa ang pag-allow sa pumuluyo nga maginuwa. That is number 1. Number 2, siling diri sang Okta Research kung silang pamatian ang pagpinagusto na no sang publiko paglayaw dapat i-regulate anay kay do galain gid kay do ginalantaw nga by August mangin critical ang cases sang COVID-19. Siling ko ako niya pagustuhan do hindi na ko gani magtandog ni sang yawer nga COVID nimo because at the end of the day grabe na ang aton nagyan nga balbal sa iya. Galing kay subong do na sa pawan yung COVID nga at least ay na mayo cases, nag-drop na mag cases. As a matter of fact, ang ginpagwa subong adlaw nga cases recorded gikan sa Department of Health. Ang Negros Occidental may ara 3 ka panibag-o recorded as case or positive case for Negros Occidental. Action firing line. Ang Bacolod City is 0. 0 ang Bacolod. That is a good news and a good indication for Bacolod City. Action firing line. Pero ariho, kay di malawig ini kun isa-isahon tagid. Ang mga lugar nga nalakip kon highly urbanized city, no, ang paghahambalan sa alert level number 1, ang alert level number 1 sa Region 6 ginalakipan ini sang Aklan, Bacolod City, Capiz, Guimaras, Iloilo Province and Iloilo City. Action firing line. Amo ng good news, at least until June 30. Sige-sige gihapon ang aton sininga alert level 1 status kundiri ka sa Bacolod City. Now, aring siling ko. Mayara sa nagdugang kon mga lugar sa Region 6 sa Negros Occidental. Kay gindugang diri sa listahan, ara si Mayor Janre, kay ma-check ko Mayor Janre, katuan ko lang balikan ko ni Anay, no, ining party sa alert level number 1, status sa Region 6, kay nagdugang ding Cadiz, ang Cadiz City, kag may isa pa ka banwa, Pulupandan, I think, o i-check ko lang nagkaroon, nga nalakip dira sa listahan, nga nagdugang, duwag ka mga LGU, no, from 7 to 9, ang nagdugang Pontevedra and Cadiz City. Action firing line. Dugangan ko lang niya nga kung mga headline dugay-dugay kay aring unahon ko rin na nung tabo na sa amon sa kawayan ho. Nga agulpi ko nung nagparat da ang mga kundi di dara sa amon niya may mga babumba, may mga bubon dira nga ginakuhaan supply sa tubig nga sa tuburan ginainom aksunan. Bunano man niya natabo nga do 3 ka barangay da kuno nga dugin sulod sang tubig dagat ang ilas ni tuburan da o kag maparat ng tubig nga ginagamit sang komunidad ti problema na karon din sila magpananag ob dito pa sa nabukid nga bahin sang kawayan. Online sa firing line. Unahon ko lang ni Anay nga balita and joining us tonight ang mapisan namon kag mabuot nga mayor dira sa Banwas sang Kawayan, Mayor Janry Tabohara. Mayor, so on may gabi si mo sir. Action Art pa yung gabi. Salamat sa mo programa mayong Salamat gid sa time no kay gusto ko lang ma-aware mabla ang mga kawayanon kag mga naga-monitor subong. Mayor pilagi ka barangay ang nabaton mo dira subong nga may ara recorded nga daw ginsulod na sang parat nga tubig ang mga tuburan sa mga bubon ni Lazar. Actually, Action Art i-track lang no. Yung tatlong ang nasulod na barangay is poblasyon issue kag barangay clearing. Inaya halin na iya sa water system. Okay.
Hindi pa rin tanan nga details nga nasulod. No? May areas lang, especially diri sa poblasyon, kasi ang aton ginagamit may water system kita. Mm. So, may salt intrusion. May salt intrusion na. Okay. So, hindi na siya potable. Kumbaga, hindi na siya pwede mainom. Mm. Another usage niya pwede pa. Pero when potability is concerned naton, concern potable. Kaya from time to time, lab test na natin. So, isa na sa plano early this year na i-address na siya ng problem kasi basta tubig na gani ang problema. So, mabudlayan kita. Correct. So bali ang water system, like for example sa poblasyon, din gani na set up ni o na put up ang aton water system, din gani ginakuha ang supply na mayor? Yes, already depends na siya. No? Gamit lang tayo sa centrifugal. So, ari na duwa ang source. Ari sa may platitsan sa may situation, sa division da, mag-propose ang barawa. As well as na sa may elementary school. Okay. No? Sa gayon, especially nga pwede sila mandaan sa husod ang gamit. Sulod, no? Kaya na. So, mana nga ginatunan na subong. Actually, early pa siyang before election, may plans na no? I-address na siya. Ano na gid na action art mo, tinuig na gid man nga may amo na. So, okay. Na turo para ma-address. I see. So hindi lang ni sigli subong kundi before pa man sang election, Yeah. may mga nabatyagan na nga muna. Yeah. So, hindi na sa ilim nun. Pero other usage, magamit pa man siya. So, Okay. Amo na. I hope early this year, umpisa na namin. Aha. So anong plano diri mayor, ma-request ka sa national government or any government agencies nga mabulig check na how Actually, may napacheck na namon. mm, So, right now, ari na kami sa stage nga planning kung din kami makuha sa source of fund. Kaya lagay sa 4 to 500 households affected update. No? Dako. mhm. So, ari na kami sa planning stage na na mga feasibility studies, mga another source, either spring or reverse osmosis kami, duwa ka options, no? Mhm. So, pilian pa na namon kung Okay. which is very benefit, Aha. medyo lesser man ang price. Yes. Pero mayor, kundi inaya sa water supply naton, how about sa mga individual nga mga bubon dira, why intrusion, why pa subong nagparat ang tubig nila? So far, wala ko man. So, wala na ito correct ko. May halin ka sa may pag-abiya sa So, sa water system, may affected it man. Okay. Affected man yung mga deep wells. Aha. Pero other barangay siya wala. Wala. Okay. Amo nang mayong balita. At least may opsyon ka may kuhaan pang pumuluyo naton dira sa kawayan. Ano ba nagtaas ang tubig dira mayor? Possibly ang dagat ang sulod na sa linya sang level sang ginakwaan sinang tuburan? So, natabo natin pag tig-limit na sobrang tig-limit to nagigad. Mhm. Si sungod nga siyempre itiyog sang motor paon yung tanan nga source ng tubig sa dalom. Okay. Nagsulod ang salt water. Mhm. So, ang pagka-achieve din na namon once na magsulod na daw, kabudlay na gilay. Nasugdan na siya sulod eh. Salt water. So, amo na din-advise ko man, kami aware man, hindi siya potable ang tubig. Okay, okay. So, ina ang mga lugar, mga pilani ka komunidad gani sa sining tatlong mga barangay ang namalabutan sa serbisyo nila sa tubig ni Mayon? Ang tatlo ginakabarangay, Poblasyon, Gilungan, and Tiling. No? Poblasyon, So, Gilungan, siya? ang Tiling. No. Issue, rather. Poblasyon, and Tiling. Isyo, kag Tiling. Oo. Mayo kay ang Gilungan din nga area kag Mambugsay, waya problema water system nila. Wala pa na tada kalabot, action art mo.
dito. I see. So, mo pa lang man yung mga areas ang ginaservisyohan ng water system. Okay. Pero na, kabalo man ang tao na this year, early this year, i-address na naman na concern. Sige, sige. So good luck sa mga kasimanwan na tunda mayon, and thank you good for your time tonight. Ang imo na lang guro advisory sa listening ang constituents dira mga kasimanwan na tons kawayan, sir. Okay, so salamat action natin sa paghatag sa ako sa timpo nga maklaruhan ng tanan. So sa mga taga-kawayan, especially sa tatlo ni ka-barangay, gina-assured ko sa inyo ang tagaan ka mga assurance nga i-address na natin ng problema, especially ang problema natin sa tubig. I hope na early this year, no, makaumpisa na ta para maging potable ang aton nga water supply na ta. Yes, sir. On that note, Mayor, salamat gid sa time. God bless kagalong gid permi. Mayong gabi. Action firing line. Ang alkalde dira sa Banwa sang Kawayan, no, sa magkasimanwa ko dira alin sa Barangay Tiling, Barangay Poblasyon kag Barangay Isyo, no. Ini nga mga barangay nagasinundanay ina sila. Actually after gani isang after dira sang poblasyon sa proper, ti malabay ka pa na sa manuling mo antes ka makalabuot sa isyo to. Pero inang ang mga lugar kung may ang water system alin sa Kawayan, amo na nga matamat nga mga lugar, mga barangay nga malabutan sang supply. So meaning ang source ng tubig to during the time siling na mayor nga grabing init la. During the time grabing tigilinit da, mahimo nga ang deep well nga ang motor nga ginagamit da perting suyo pisang tubig na mixklahan. Most probably na mixklahan nagsulod na ang tubig parat nga halin sa dagat. Ti siling ni mayor dukpudlay nagali na kuno dulaon magamon na basta na umpisahan na bla nga nagsulod, may intrusyon na in short, no, sa supply. Action firing line. Pero ginapangitaan sa karon sang solusyon kag ginatingwaan sang local government dira sa Banwa sang Kawayan kay bisan sa mayor amenable siya nga hindi na ni magamuning sitwasyon hindi siya safe for drinking or mangin potable water. So lang tawon ta niya kay siling na mayor bangin priority ini nga ila pagatutukan. Action firing line. Ang isang daan ginakabalakan naton nga ang sea level isa ini mo because of the climate change. Ang sea level nagamat-amat taas subong may mga isla ganing ginakabalakan sa palabuton nga matinuig basi mas malapawan o malabot na sila sang tubig galin sa baybay. Hopefully hindi na matabo, no, kay tidamo man mga residenteng mapiktuhan sila mo. Action firing line. Tilan tamon ta ini magka-aksyon kon San-O kag siling na mayor tingwaan ta ini nga matagan gid sang solusyon nga maaktuhan ini gilayon sa bulig sa national government pero ti ang LGU sa Kawayan ginatingwaan nila nga ma-settle ini. Action firing line. Alas 7:12 na Action Radio Philippine Standard Time. Amo na nga itong pambukas nga informasyon na at least napaibalutang mga Kawayanon ang mga barangay dira. No, kabalo naman sila kay before pa sang election. Amo na ni ang ilan na eksperyensyahan. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Action firing line. Now, isugpon ko lang very quickly, kainagin muno ko na sa inyo, ato ang mga lugar bala nung nga nalakip sa listahan as alert level number 1, and good thing kay sa Negros Occidental, may ara sang duwa ka mga LGU nga nagdugang sa listahan nga ginpaidalom sa alert level number 1. Kung sadto pito lamang ka mga LGU, sumong tinahimo na ining siyam, no? La Carlota, Sagay, Victorias, Ibi Magalona, San Enrique, Candoni, Pulo Pandan. This time ang gindugang sa listahan, amo ini ang Pontevedra, kag Cadiz City. Action firing line. Kabay pang mamintinar magsigi-sigi na ni because isa sa mga ginabantayan ta ang preparasyon sa tion nga magbalik ang klase sang Department of Education. While ang DepEd nagaprepare pa sang patigayunon nga mga graduation ceremony. No? May mga graduation, actually, way pa matapos, kaya I understand
until June 24 pa nga pwede ni sila mo makapatigayon sang graduation. Action firing line. Pero bantayan talang ina ang isa ka maayo diri nga at least nalakip ang Cadiz kag Pontevedra sa mga bag-o nga lugar nga ginpaidalom sa alert level number 1. Ti kabay pa no nga ang kumpiyansa sa tao hindi mangibabaw kag ang mga waay pa nagkapabakuna sa sini nga mga lugar tani magsigi-sigi lang kamo gyapon niya pagpabakuna. Action firing line. Kaya hindi kita magatag sang kumpiyansa nga pisar nga nalakip kita sa alert level number 1 kung ang aton sining pagsalig bala no kag way na kita ang iban interest nila sa pagpabakuna madula na si kanugon sining mga vaccine nga hindi magamit. Action firing line. Ano pagin ang pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon na gabi konsihal sang Moises Padilla nga nagapangatubang sang panumbungon nga rape nagsungkaho sa otoridad. Action firing line. Councilor Palermo magabalik sa pagpraktis sa abogasiya sa pagtakop sang iya termino. Action firing line. People's participation na kinahanglan sa kampanya kontra dengue. Suno kay Liga ng mga Barangay President Lady Glees Gonzales. Action firing line. Ang kabugusan ba detalye sinaplas ang pila ka mga update sa kaso no sa tong pagpanglutang sa area sang pulis station number 2 aton ining tutukan. Action firing line. Okay, may mga anggulo naman so far ang PNP nga tukib no kag ginatutukan gid sa ila investigation atong Brody Light kapag lutang sa negosyante nga ti patay gid matapos nakaangkon sang patal nga mapilas sa iya sining nga lawas. Action firing line. Amo na ang mga halalungan gid kay silingko ang mga manugpatay sumungya daw ay kulba no bisan tagiti pang init bisan purti pang silak sang adlaw di siya bakulod tumbahon kadiya kung gustuhon ka. Action firing line. Pero ang kapulisan kaina siling ni Colonel Joseph Thomas Martir siling nga the police is still on top of the situation kag ginatinguan namon ini nga mapasulbar sa kapulisan sang Station 2. Action firing line. Ang inisyal madumduman nga ginatutukan nga motibo sa krimen number 1 mahimo nga may ara sang ang ginalataw din nga motibo ang hindi pag-insindihanay konflikto sa pamilya o pati illegal nga droga o do kuan pa ni usisa man. Action firing line. Inatanan na nga inyo mabatian diri sa aton sini nga pagpangalagad sa Miyerkules nga presentation sang inyo palatuntunan aksyon na firing line. Online sa firing line. Pero nga gawon ko anay ari na so aton nga linya ang mayor sang Cadiz City. This is a good news for Cadiz City. Kay na-include na sila. I don't know kung first time ini nga na-include sila sa alert level number 1 status. The last time do na why hindi ko matandaan kung napaidalom na ini sila. Joining us tonight is Mayor Bading Escalante. Mayor, may gabi si Action Art live kasumong sa Action Firing Line sa Action Radio. Action Art may gabi so may gabi man sa tagapalamati sa imo firing line na programa. May gabi. Salamat gid Mayor, siling kundi kulang matandaan kay si Action Marlon bing usual ga cover kag permanente nga naga-cover sa provincial capital. This is for the first time nga nalakip ka mo sa alert level 1 or nakaagi naman agid ang Cadiz? No, actually this is the first time. Ining recent ining bago natin na lift ng mga alert level. This is the first time for the city of Cadiz na nag-alert level 1 kami. I Yes, see. So this is a good news for Cadiz City in so far as alert level status. Kang nanong epekto diri sa inyo na in terms of economy and recovery program, Mayor? Well, of course, number 1, ang epektos ni is pag panaog sa alert level 1 only means na ang AITF natin is working, no? The function. So that's why na in a way though premium ini abe for achieving a certain degree of compliance, no, when it comes to vaccination drive naton. So congratulations no, sa aton mga health workers naton na nagapatigayon sa ilang mga programa. Okay. And secondly, thank you also sa pamuluyo sa syudad sa Cadiz for adhering no sa mga panawagan na atrasar kita actually ang aton niya regular na mga
pumuluyo, Mm. almost 85% na kita ya. Ang nagka-problema kami sa mga senior citizens. Mhm. Senior citizens na sa nabukid na portion sa atong syudad. Okay. Ang Cadiz being too pertikalapat, may mga barangay sa bukid na Mayor, ano na ang COVID man? Katuon mo to sila Oo. kasi po nun. Mayor, to wala man COVID, yung wala na sa gamas. Ah. I mean, so that's how it is na atrasar kami. But nevertheless, kapasalamat kita, no? And congratulate man sa pumuloy sa siya sa Cadiz for adhering sa panawagan ng Yes. government for a vaccination drive. But since nga 85% na sa mga regular nga mga vaccinees dira o mga pumuluyo nimo, pero sige pa subong ang vaccination drive naton, Mayor? Yes, ongoing kita. Ongoing kita. Labi na gid sa booster. Sa booster naton subong. Okay. Lalo na subong nga face-to-face na. Number one requirement sa bata, dapat nakapabaksinate. No? Okay. Sa mga teachers, dapat nakapabooster. Aha. So, muna siyang minimum health protocol na ito na gina-request. No? Okay. And ongoing subong. In fact, ako ganun sa Friday schedule ko na magpa-booster. Bali, booster shot. First ina nga booster shot. Simo kung second booster na. Second na ni. Okay. Second shot ko na ni. Balik, kaapat ko na ni na shot. Baw, ti ubog-ubog na nakon si Limnon pa. Galing kati iniya COVID kwan ini, no? Protection sang pumuluyo. Now, ang inyo sining average everyday na no may ara kita vaccination center like diri sa amon sa Bacolod, abing natandaan namon niya may mga vaccination centers, mega vaccination, barangay vaccination centers. Ang set up dira sa mong sa Cadiz, Mayor, ano? Galibot kita per barangay gihapon. Okay. And may ari gid sa proper sa city health office nato. May ari gid walk-in. Okay. I see. Open na siya for walk-in na yan. No? Aha. Over in above sa barangay nato nagagawa kita. Aha. Ang lain sila kay siling ko basi balakon pagbati nilang alert level 1 kamo dira basi kon masunod sila sa Cebu sinya optional ni guro magsuksok mas di sa ato na. Well, of course, not sa Cebu lain man. So, but there, we will still continue to be very strict no sa wearing of mask. No? Okay. Nakabalaka gani ko na naging lift na to alert level 1. Mhm. Kay basi lang magabusar naman, you know how it is ng tao, no? Aha. Mabusar na, dyan mapapista na sa mga purok, sa mga barangay, na masugod na yun. Correct. So, we will continue to be strict po sa implementation. Aha, kay siling ko basi iban bala siling niya mauluin zero na ta kay do alert level 1 naman ta. Yes, correct. Kung inakulbaan ko pagkabati ko na alert level 1 natin, ari naman, pista naman niyo, masulisit naman yung sound system ka. Okay lang na yung sulisit. Siling ko inang pagtililipon, gibalang ang gathering do, hindi, why nagid kwanaw, protocol? Wala naging protocol. That's why, as I said, tipunon itong mga barangay officials natin, we will set standards. No? Hindi lang magpatamaan. Aha. Sige. So, Mayor, finally siguro sa mga pumuluyo mo na, basi may tugon ka sa ila, sir? Well, first of all, actually, thank you no, sa time na ginatag mo sa amon, sa siyudad sa Cadiz, sa pumuluyo sa siyudad. Ga-approach kita sa aton Charter Day celebration, and this lifting sa alert level 1 will mean additional activities sa aton, mga peryahan na, pwede na natin i-allow, mga ukay-ukay na, mga ano na ng baklaran i-allow. So we will see no, as we continue. Whatever na maluwag ang ating pag-implement, this is the product, no, epekto ng isang ang pag-ugyon no, sa pumuluyo sa inyong gobyerno sa pagpatigayon natin sa ating COVID-19 sa pagbato natin no, sa COVID-19. So sa tanan pumuluyo sa siyudad sa Cadiz, thank you for answering the calling sa inyong gobyerno. And at the same time, congratulations sa ating health workers. On that note, Mayor, salamat gid, good night, and God bless sa imo. Thank you. God bless. Action firing line. Siling ni Mayor, ang inakulbaan ko ha, sa mga kadisnon dira ha, ang pag, sang inyo alert level status, nga nangin alert level 1, siling ni Mayor, hindi ka mo magpamensar ha, nga mo na ning tiyempo nga mga pinagusto na kita. Okay lang na yung mga pulo fiesta. In fact, hindi lang na Cadiz. Damo na nga mga lugar
Silay City ganinang ligado damo man gatherings, mga activities sa mga barangay subong all over the province. I understand do amo-amo na nimo tililipon ang tawo. O may mga barangay gani nga sa nabukid ya nga makita mo kung maglagaw ka nga dutay na lang ang nagasuksok sa face mask. Pero take note nga kung ara ka sa public places, kinanglan gid ya. Ako ya personally pagpati ko ang pagsuksok sa face mask, bisan siling sa mga eksperto, may epekto sa kayong lawas mo na kung sige ka lang putos sang imo ilong permi, kasuksok ko sang busal mo na permi, no? Sang mask mo, budlay gyud na, kay bisan pag ginawa mo, pertiklain. Pero kung gaarado, kagurudo, hindi naman na kuhay naman na guro gina-require, kung ikaw malanggang karabaw na igasundanay sa talamnan, hindi man na pwede nga mag-ala ka pa ka face mask na guro nga ginabahulay ka. Action firing line. What I mean is, ang pagpanubo sang alert level status sang isa ka lugar, like for example in the case of Cadiz City, siling na mayor, this is a good development, nga nagapakita nga pumuluyo ko, nag-ugyon sa panawagan kag kampanya sang vaccination. Can you imagine, may mga lugar sa Cadiz kuno nga kadtuan ni mayor, kadtuan sa mga health workers nila, mga nabukid, gapamangkot na may mga edad to mga senior citizen niya, mayor, ano ng COVID? Why pa sila masyado kaintindi? In fact, kung nagtawon mo sa bukid nga why man lang sa nagakadto to, why abi sila sa ngimata nga nagapangayaw to? Di paano katabok na to sila kakadto ang virus man? Action firing line. Pero ang kampanya sang gobyerno, nga kung mahimo tanan nga mga residente sa tagsa ka malugar mabakunahan, amo nang reason nga until now, sige ang education or information and education campaign to convince sa pumuluyo nga dapat gid magpabakuna kontra COVID. Action firing line. Kay kabay pa ha, alert level 1 status na kabunda, Cadiz City ha, kabay pa hindi na magbalik, no? Kag matabo liwat nga mag-elevate ang inyo alert level status, halin iya sa alert level 1 pagkadto sa alert level number 2, no? Upo diri sang Cadiz, ang banwa sang Pontevedra. Action firing line. Yan mo na, no? Basta may cooperation ng tao, basta binuligay lang, no? Kag sige-sige ang pagpabakuna, ay initanan nga handom naton mahatagan gid katumanan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Action firing line. Pagbalik ko karon pila ka may importante pagid nga matalakayan ang aton sining nga tutukan, damo kita mga balita o may nagsurrender nga councilor sang Moises Padilla sa aton authorities, may kaso, may ginatubang ning kaso sila lugar to, no? Ipakuhaon tarang detalye karon kay aksyon John Diaz, no? Mga update man sa mga balita ni Action Dale Salazar gikan sa Bacolod City Hall. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastik ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics sa mga nag-estar sa coastal areas.
Hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Suwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos-lanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion man pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Action Radio.
Ako gali si Andres Polgar, diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulan programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Ang beach ang paborito nga kadtuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics sa mga nag-estar sa coastal areas. Hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season,
dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:46 na. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line. Si Manny Cordero Adlaon kag Regine Dairo, Elvira Gilugo ga monitor man upod kay Justin Libran ara man siya. Ara man si Bibi Gregorio Yulo. Partner niya nga si Hipli kag sa akong duha ka kids sa poblasyon DSB kuno ga monitora. Elizabeth Gamala kag Rufino Ira Gabino, I'm watching from Handumanan. Salamat gidra kay Alex Montesa, may gabi man sir. Thank you gid for always supporting Aksyon Radio Bacolod. Ginatamay man ka monitor si Ma'am Vanessa kag Doc Matt Mayo dira sa Minnesota, USA kag Ma'am Jenky Jalagdon sa Phoenix, Arizona. Action Firing Line. Tugangan talang ni karon dugay si Reggie Bigot nang ingagaw pa kag unid Bilyones. Salamat kita Dino actually gimbaliskan niya si unid Dino Bilyones. Thank you gid. Action Firing Line. Ariho good news ni para sa mga SK nga nagatrabaho kag bisan way gatrabaho at least ang balita yang nga may ara ho na-approve sa third and final reading ang ordinance granting honorarium, other benefits and privileges to all elected and appointed sangguniang kabataan officials and providing funds therefore. Kabalo kasing una during the time ang mga iski kagawad sino kawadaan bla mag-participate kag ang iban way nagani ka papili because during my term gani nakaagim ako iski chairman sa lugar ko sing una to way kay kagawadan iyadaan isa ka tuig nga way kami ka-release pundo kay isa ka bilog lang kagawad ko kag isa man lang kabilog nagpapili iski kagawad tiway nada yan o pag-performance na kay way kamo ya hindi kamo ka-release gani pundo. Action Firing Line. Iniya mayon nga istorya ho kay at least na may iski daw ganahan mas lang magtrabaho mag-amon ni
Ambot Bacolod City pa lang, no? Nabalaan ko nga daw nag-amuni nga naghimo iya sang inisyatibo. Online sa firing line. Joining us tonight, diri sa aton nga pagpangalagad, I understand siya ang nangin co-author sa sining ordinansa nga it was already approved sa 10th Council sa final reading subong iyang Miyerkules sa regular nga session. Councilor Israel Salanga on the line. Councilor, how are you? Yes, mga gabi, Actionar, good evening sa mga tagpalamate. Okay, good, no? So far, they so good, kaluyan, good, no? Kag manog end ang amon niya term, June 30, Actionar. Aha. Pero sir, ang good news, sini kay antes pa man, magtapos ang term nyo sa siniling nga pag daog nyo last time, napasargid ining ordinansa nga para sa kaiwan sa mga SK kagawad. Tell us, ano gid ang kaundan sining SK officials nga ordinance para sa benepisyo nila, sir? Yes, how I wish may maka-discuss ni ang aton yung SK Federation President, Aisha Villaflor, kaiyagid din siya ordinansa, nag-author lang kita sini. Okay. Siya bilang konsehal sa Bacolod, ex-division member, and SK Federation President, nag-imogid sa katikang para matagaan sang kaayuhan man ng aton yung mga SK officials, no? Kakibang ban Motionart, alin sa una at sa subong, SK Chairman lang na siyang may honoraria, equivalent sa ginabaton sa mga barangay kagawad. Ang ato naman yung mga SK kagawad, as per Republic Act, no, iyasang layis ng Pilipinas, voluntary in nature ang function sa ato kagawad, kagawain niya sa maglabaton and ising centavo. Ang ining ordinansa, ginpasar based man sa national guideline, naging pass ng national sa 2015 yung nag-aalaw nga sa personal services para sa aton yung mga SK officials. Now, ginadapt na siya sa siyudad ng Bacolod and hindi ko sure kung first din siya in Negros in the Philippines, basta sa ibang Juro may araman, no? O ay nakabalo. But sa aton niya sa Negros, sa Bacolod City, din-approve na sa third and final reading nga may aras ng 25% of the total budget ng SK per barangay nga allotment ang personal services o ng mga honoraria sa aton yung mga SK gawad. Kaya ang aton yung SK chairman, automatically may sweldo na i-action hard. So, ang ako sa pag-itsindi, tingin pa sa ordinance, ang presidente mismo sa SK, sa Kanyang Kabataan Federation, sa siyudad sa Bacolod, may arasang annual budget ang kada barangay. And part of that budget, ang 25% of that, example na lang ako, barangay sa Barangay 4. Ang Barangay 4 meron sa, let's say, 250,000 annual sa SK. And that's 2.5 million siguro sa barangay because 10% ng SK mo. Okay. So, 260,000 pesos, 25% of that, i-allot sa mga personnel, sa mga SK gawad. Meaning, kaya basi ang common question, sa buong pila ang ihatag. Depende sa budget ng barangay. Kaya depende sa 25% of the total budget. Okay. Sa Bulacan, lain ang budget ng Villamonte. Correct. Ang case ng Villamonte, do mga 4 million na ibala mo. Ang number of barangays, do mga 300,000 na naya, kung 200,000 lang. So meaning, ang total 25% of that, pwede nila i-allot the personal services. From that, pwede sila makahatag allowance o honoraria sa aton mga SK gawad kung may mga activities na ginakandak. At the same time, may mga benefits sila para sa mga PhilHealth, no? Allowed na subong through that ordinance. So, sa humini siya nga balita, kablok actionar, bisa na tabang criticize sa aton yung mga singon niyang kabataan, hindi tama deny ang kamatuoran niya, amoy ni sila na mag-spearhead sa mga activities sa mga pamatanon sa kada barangay. Correct. So, sinatla ko, ni sila, mabalta nga doon dito masambot sa gal, hindi sa makita. No. Ang kamatuoran sila daya, ara na sila ya, ang sports activities, ang cultural activities, ang fiestas, ang clean and green, ara na ya. Sa gunang kabataan, kaakibat na sila sa aton yung mga punong barangay. And ako nagapati kung long overdue na siya, no? Dapat yan ilugay na sige pasara din sa aton because hindi ko sure kung gaano ang iba niya SK gawad sa iba niya syudad. Pero sigurado ko diri sa syudad sa Bacolod ang aton mga SK gawad mapisan, natutom. And deserve nila ang gamay nga kaayuhan ni pwede i-share man sa barangay, Actionard. So, bali, depending on the budget, so meaning kung big barangays ka, medyo dako-dako man ang batunon nilang honorarium. Kaya, actually, baka personal services, why na siya nag-refer lang sa honorarium? Pwede na siyang gaan sa insurance, gaan sa PhilHealth or contribution sa GSIS. Mga mo na bala,
Okay. Meaning inasa hindi na siya nagabotlingon nga sweldo tanan makasto. Pero sa nga ordinansa nagapakita na siya nga by this time pwede ka na maka-allocate pundo o kon sweldo o kon allowance sa imo kagawad. Imagine national. Siguro nag-function mga SK na dire, din kagawa sila nga pundo. Wala. Why niya maginatag ni ultimatum ko gapo labog daw nag-obra na volunteer sa pandemic. Why niya sweldo? So kita ang sweldo sang SK chairman amo naginatunga ayan na kasi ang mga agawad. Pero with this ordinance, matagaan na freedom kag manginlay na hindi na maging illegal ang pagkuha ng pundo paghihatag sa aton yung mga sangguniang kabataan kagawad kag appointed officials actionar. Wow, very good. No, at least may benepisyo man kay tuod lang amo nang iban kasi nga may iski kagawad kuda volunteer iban nga kundi lang sila close sa iski ganing iban di mo papili iya kagawad mo. Yes, correct na. Oo. Kay ang ilan na lang siya prefer ko na lang ni nga ma-support na lang ko sa imo pero hindi na lang ko pagbutangin da risgo nga mangin kagawad kay tingwa mo da kuan lagi tuod volunteer ka lang although nga ginatagan man I don't know kung sa SK sa Subong kundi daw may ara na sila sa mga state universities nga pwede man sila bala makuan mo pwede man ang SK kagawad nga maka angkon sang benefits nga free education. Yes, Dara, may ang chairman ti kagawad galing kinabilang kasama po sa proseso. Okay. May oath of office ka pa, may DLG mga process, pero granted mo susigyapon. Galing kay more less than 50% nag-avails ng programa tungod kay tisipre sa damuhan sa papel blakag gina-cross-check pa sa mga eskwelahan. Pero part na siya sa ngato niya nga lahi sa Pilipinas ang mga amo sa nga kayuhan. At inisubong ang ipasar sa Bacolod City through SK Federation President Aisha Villaflor, mas tagaan pagid oportunidad ang ating mga opisyalis ng Guniang Kabataan. So congratulations kay Tico author ka man sini kag napasar na gid for third and final reading perma na lang ni Mayor Sir Kinanglano no? Yes, ikan sa mga lihok naton kay vocational nagsugod kita sa pag-advocate sa young people. Dahil mag-target advisor ako sa SK sa una and inisa this law becoming a realization na sa aton na handom ever since pa na nag-advisor kita sa Guniang Kabataan. Galing during that time, di wala pa to yay. Why to yay gina-prohibit niya sang law? Ang nagsubong ang national na mismo nag-advise na sang approval since sa itakalay sa 2015. So, malipay kita. I hope this will not be abused by our aspiring future leaders, young leaders ng aton niya nasyon, but will serve as instruments sa aton niya mga kabataan na magpapili sila, not because of this, sigadarin na saya ang kayuhan nila mabaton. Ang pinaka-main purpose nga dapat magpapili sila. It's because gusto nila mag-make difference, gusto nila mag-impact sa lives sa mga fellow young people nila, gusto nila ma-empower bilang maayong leader at mag-inspire sa madami niya kabataan sa siyudad ng Bacolod. Yes, sir. Anyway, ma-shift lang ko very quickly. Ari ka nagidman, kumusta ang latest sumong sir kay the alert level 1 kita until June 30 dumayan nga indication for Bacolod City ho kag at least na-maintinar naton alert level 1 nung way na kamo gamiting sumong sa EOC sir. Lang lately nag-transition na kita ang EOC nato nag-endorse na matamat sa bagong administrasyon kasi kita naman yan we continue to pray nga sige lang atong alert level 1 kagabukas sa mga turismo, gitaas sa mga sales sa ating mga restaurants, sa ating mga territory, mga tourism natin dire, bukas na, even ang mga coffee shop yan buhay na. Kamay pa kasi sige na ini siya, no? Ang ating situasyon sa buong arsenal. Sa tourism industry, since nga nagliga daw na kaumpisa ka na, no, pagig-sapol ni sila mga meetings, anong latest sir sa recovery plan and programs? Ang alert level 1, kita ko sa contribution, sa mga businesses. In fact, may mga, before ko malipat, may mga affairs na, may mga events sa kada barangay. Bukas na sa ating mga activities. So, the more nga may mga attraction kita, the more nag-attract sa mga bisita, mga turista, the more nga nag-benepisyo ang aton ng mga tourism ng mga destinations today. So far, so good. Naging 100% lang bukas. With observance nagyapon sa protocol pero nakita naton according sa mga reports sa ato niya sa tourism office nagamatamat nagid balik sa normal ang ilang sales and we hope and pray nga padayon nila sa action art.
Ay, sige, so kabay pa, no? Subong, actually, damo naman mga OFW nga come and go na lang, although nga may choice sila, kag daw hapos na lang pag-travel, why lang galing libre na ito nga sweeper flight. Oo. Alas 7:58 na nautod ang linya ni Councilor Israel Salanga. Action Firing Line. Good news ini para sa maiskay kagawad. Kabalo ka ang maiskay kagawad sa tutod. Gusto nang ambal ni Councilor Ising, no? Dako man ang papel nila sa pagbulig sa ila iskay chairman sa mga programs ng Sangguniang Kabataan. So, rigid sir, nautod linya naton, you were saying kay Nasan? Yes, mas convenient na subong sa aton niya OFWs mas namin. Iba niya OFWs, so okay naman lang away ng super flight, kaya kalabig naman, kaya ako naman nabulig sa ila. Through sa ilang personal na lang katawhay na mag-travel, mas makaplano sila ahead of time, mas maka-reserve sila sa mga connecting flights. So hindi siya nang disadvantage ang pagkadula sa super flight. In fact, na-appreciate kita sa mga OFW, kag at least maging back normal lang tanan. Ay, sige, on that note, Councilor, salamat gid sa time, ha? Kag God bless gid sa imo. Salamat, kag mabuhay ka sunod. Action Firing Line. Si Councilor Israel Salanga, isa sa mga nangin co-author para sa sining benepisyo sa mga sangguniang kabataan or SK Kagawad. No, importante actually ni sila hindi ka man katrabaho ng SK chairman kung wala ka sang kompleto dira nga mga member sang kagawad mas nami nga may nagatimbang, no? Amo na siya nga may ara man mga benepisyo, no, nga mabaton ini sila. Thank you gid sa mga update ina gintrabaho ni Councilor Aisha Villaflor, author niyang ordinance, and then co-author dira si Councilor Ising Salanga. Action Firing Line. Andi Sausi may gabi o Jos Ben Javier kag Dondon Rodrigo kag Jean de los Reyes, Enriquita Kirante, Vergi Olpinda. Gamonitor man si Ryan Vincent Espinosa. Thank you, Gid, for listening. Mas dako bulig ang kampanya kay nakita ka tao nga wala gani ga-observe protocol. Best example, hindi ang alert level 1 ang nag-help. Ay, kailan, husto man may punto, di vista ka. May punto kagidi, and I do agree, no, sa imong point again padala. Uy, manggap ilandra. Kay Ninoy Roger daw may gabi Montalbo o sa game 5 naman takit anay Ninoy game 6 gali on Friday, no? Ti anong team mo sa palabuton nga Friday? Boston ka o kon kuan ka Golden State. Tanaw tanibe anong imo nga paglantaw di sino mangibabaw ni Noy? Action Firing Line. May coverage mga migyapon di sa Action Radio sa sining hinampang no, sa palabuton nga Friday game 6 nga coverage naton nya champion na. Ay champion na gali, hindi na gali ni ka kuan kaginawa kagatong kao ang Boston. Amo nang iya analysis ti ina nga paglantaw halin ina sa experience nga coach. Tanaw tanibe may mga tip ng mga manug pusta ba? Action Firing Line. Bilog ko nung bula pero ti kon hindi mayong performance ng player mo ti laban gid sa balda no? Pero ang mas nami kuno malabot sa game 7 para sa dia ay kalain. Action Firing Line. Kabay pa no sa game 7 kita makalabot coverage para nga ma-enjoy ka mo no? Inayad do or die na pag game 7 mapakita ang gilas kinada kinanglan ipakita mo gid ang imo sinikinadman sa basketball. Action Firing Line. Alas 8:02 na sa iluan ko si Action Jan Diaz. Liog lang ko Action si Action Jan kay siya to ang naka-cover kay ina may isa ka konsihal diri sa Negros Occidental tinagsungka dito sa talatapan sang Nopo sa CIDG. Kay may ginatubang siya nga may warrant of arrest batok sa iya, no? Ti nagsungka dito kag galing kinuway giningadlan sa pulis nung ngalan ni no? Sang konsihal.
siguro bilang protection man sa tong complainant ang nagreklamo against sa iya. Action firing line. Yara na kuno subong sa CIDG sa Negros Occidental ra sa gindetain. Siya na lang niya bala magdepensa sa lawas siya naman No, sa ulihi magabot sa korte sa mga hearings nila. Okay, may proseso may legal nga proseso. Action firing line. Si Axondale karon pakaronan lang na si Axondale Salazar. Mga update man gikan sa Bacolod City Hall. Uy, kumusta gali ang driver's holiday? Daw ay magkita sa nakita kay inado ka jutay lang gid guro nag-upod no sa driver's holiday. Gagin declare sang undok kay kalabanan sa mga ruta halos sa palibot sa Metro Bacolod kompleto man, damo man yang nagabiyahe kaina. Action firing line. Galing rason sa iban nga mga driver, okay man na sir, galing way man epekto. Pareho ba sa kay Ma'am Beth Catalbas, ang Fibakda, siling niya the last time, nag-upod man kami sa transport strike. No? Strike na ginto gani ginhimo nila, nga daw ay man to gani magsigi kay at least may mga nagsugilanon sanay sa mga transportation. This time, holiday ang pagtawag, ti option man gyapon sa mga driver kung luyag nila. Pero amo ning natabo no nga daw ay man ambot ko ng mga miyembro sang undok 100% ki sila nga nagpa-participate Action firing line. Isa sa mga reason dire tiari way untat nga pagtimbuok sa presyo sang petroleum products. Ang isa sa maginabantayan ta by next week nga siling ko basi matimbuok pagid ni nga labuton niya nagir bala siling gani sang mga ang iban ni Blang Galaw-Galaw, siya hindi na kamamuguya-uya, tingban yun lang na, sunod nga Martis, sabi, isa na lang ka pagsaka nga labuton, isa ka gatos kada litro na yun, para lipong kita, ay klain. Action firing line. Pero pagkaroon tayo na kay, unahon ko lang nga na si Action Jan Diaz, party sining isa ka opisyal sa Moises Padilla ka ng sungka sa otoridad. Let's have Action Jan sa sinigi na hamtangan Action Jan. Maing gabi, please come in. Maayong gabi Action Art, maayong gabi sa totalan ng mga ka-aksyon. Personal naton kay nangaging padulungan ang Camp Alfredo Montelibino Sr. dira sa may barangay Estefania, diriman sa may syudad sang Bacolod. Agod si Saon bala ining report nga may isa ka re-elected konsihal sa may Banwa sa Moises Padilla nga ini Action Art ang may standing warrant of arrest bangod sa kaso nga paghimulos kagaw lalabot sina may ban pagid nga warrant of arrest angot naman ni sa 5 counts sang acts of lasciviousness o kunabi amo ning ang lapit-lapit man sa kaso nga rape pero ti wala gid bala sang ginatawag naton nga social interaction Action Art no sa iya nga nangin sa pagreklamo sa Dre. Ang report pagabot naton kaina didto sa Nokpo ginkaton naton ang CIDG Negros Occidental o kon ang Criminal Investigation and Detection Group mismo sa may likod man siyang Nokpo headquarters. Pagabot natin dito Action Art dito kaya naka under custody ining 46 years old no nga amoning suspect o kung naman Action Art ang ginafailan sa nga kaso. Actually ang natabo sa nidri ginstura naton si Police Senior Master Sergeant Edwin De Pedro amo isang Chief Clerk dira sang CIDG Negros Occidental. Ginpatag niya sa ton nga Action Art ano lang na nang dala lang na custody ining konsihal pero hindi sila ang nag-conduct sang operation. So kaya natabo gali si IDG Negros ang nag-custody kaya wala custodial facility ang Negros Occidental Intelligence Operations Unit o kanang IOU. So dala lang to naka-stay subong ang ining 46 years old nga re-elected councilor sang Moises Padilla. Actually, tabo sa Direction Art, ining subject mismo, nagsungka ini siya sa isa ka alkalde dira sa may sur nga bahin sang probinsya. Particularmente na kay Himamaylan Mayor Raymond Tongson. Mga alas 8:50 ang taklasang aga kahapon Hunyo 14 ala sila sa may barangay Talaban sa syudad sa Himamaylan nagpadangat inino sang report ining si ang 46 years old nga konsihal nga masungka ni sa pero dapat sa presensya ni Mayor Tongson Action Art. Amo to nagresponde man gilayon ang Provincial Intelligence Unit sang Nokpo matapos na sila nga ginpabalo ni Mayor Tongson nga nagsungka na ining konsihal.
And then dito man, nagupod ang Himamaylan City Police Station kay mapagin nga elemento kangay sa Isabela Municipal Police Station, Moises Padilla Municipal Police Station, nga gamot action ang nagdakop sinindring konsihal. Ang kaso sinidiri, ang may kangtanan sa warrant of arrest bangod sa krimen nga rape o paghimulos. Rape action na nga gin-issue ining warrant of arrest ni Honorable Judge Eric Anthony Ateneo Dompilo sa acting presiding judge ng Regional Trial Court 7, Branch 64. Kung maobserbahan natin, RTC 7 ang nagpapanawag sa warrant of arrest bangod din ang kaso ang dito na base sa may syudad sang Giulngan sa probinsya naman sang Negros Oriental. Actually, gipapanaog ni way back last year pa ni October 15, 2021. Naglalog manining balita action art kay iserbe na tani isang Moises Padilla PNP ang warrant of arrest, particularmente ni Police Major Babor, galing kay dibagin report ni nga hindi mabalaan ang whereabouts o kung ang ginakamtangan sining konsihal. Okay. Last year pa October 15, 2021 pa, yun pa panaog ay ning warrant of arrest. Ang wala ni piyansa, no? Wala piyansa, action ining warrant of arrest, yun pa panaog, batok sa iya. Per background, sining kaso pagid, actually nag-ugat ining kaso bangot action sa reklamo sang isa ka 18 anyos nga grade 11 student kinalikdan nga tuig 2021. Ang reklamo sinidiri nga ginaligar ginhimuslan ining 18 years old nga babae makapila ka beses sumugod bulan sang Enero tubtob Abril. January to April tabo ining paghimulos action multiple times action na art, no? And bangod man sini may ara pagid sang warrant of arrest gid pa panaog kay may other case pagid may ari pagid sa action art nga kaso nga act of lasciviousness. 5 ka counts, no, sang act of lasciviousness nga ginpapanaog naman ni presiding judge Maria Linet Salhayo Eusebio, ang Municipal Circuit Trial Court Judge sa Isabela Moises Padilla. Hindi naman niya gipapanaog way back December 2, 2021. Agaling kay wala ko niya na-serve ang isa ka warrant of arrest, ang gin-serve una amo ning kaso nga rape action art. Gintingwa na to ni makuha sa statement ang hepe sang Himamaylan City PNP, ang hepe sang Moises Padilla PNP, pero sa ila hindi silang lead unit, wala sila sang full details or idea ang optioning pagdakop or rather pag-surrender sang isa ka re-elected councilor dira sa Moises Padilla Action Art. I see. So, preso, no? na-re-elected siya. No, sininga election, nagdaog sa liwat. Yes, nagdaog sa liwat. Gin-check ko kaina. Pwede nawagon kiti mamadala. Gini ang pangalan. Wala? Ang mga galingin naton, gina-check pa nato na technicalities ni kay ang aton nga pagpabalo kay nasa NOCPO, aba ko kung pwede, malawag ang pangalan niya ba, si Ibanda na nato, matagpromatig ka ba mangkot, kung sinong pangalan man, gincheck na kay ang kaso rape, isa ka sensitive case, and usually, ang suspect wala naton ginapangalanan, pero sa sining nga kaso, abe, may ara na verdict or may desisyon ng Korte Action Art na guilty na ginsaya kay tinara na ganing warrant of arrest gito panaog batok sa iya. Amo lang gina-check na ton buwas kay para mamala kung kinangkod pwede gid kag dapat gid ingadlan ining konsyal or ipabiling gyapon nga ang confidential ang iyang pangalan. Pero tingwanan naton buwas kay kina abi naka wala sang available nga personnel from NOCPO na makatag sa aton sa statement regarding sa ring. Yes, sige. So, hulaton ta na, no? Nga may ara na final statement man sa ila. Yes, Action Art. Kaya maragin tulo pag nilabay kay Mayor Tongson, pero so far daw hindi pa available ang linya sa Nidre Action Art. Okay. Balita gikan sa NOCPO ang ka-aksyon nyo, Action John Diaz. So, nasa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Action Firing Line. Kaya mo na, no, basta may kaso kang ginatubang, way makita kay balogid sa background sini, kag kabugusan, no, nga detalye, pero kaya mo na mga tubang kagid, no, basta gani nga may ara sang gina-file nga panumbungon sa imo, mapanaog ng korte gani sa desisyon o kung magpagwa sa imo warrant of arrest,
Medyo malawig man pero madakpan kagid iya sa ulihi. Action firing So line. depende na ni sa re-elected councilor sa Moises Padilla kung paano niya sabton ini nga sahi sang kaso no nga iya ginapangatubang. Action firing line. Gambot ko na nung epekto siya nagdaog man siya no sa iya sining termino. Ang lain siya dito siya ka-report hindi siya ka-attend na kung mag-comes June 30 hindi siya katin sesyon nila. Meanwhile nga way pa ni malampuasan niya ini nga sahi sang kaso nga na-involve ang iyang ngalan. Alas 8:14 na. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Sample Plus. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good na factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas ang kamot antes kag pagkatapos ang kaon,
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw ano lang, daw lutod, mag-abyan, gagawin. Malaman kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Firing Line! Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 8:25. Grabe man ang reaksyon sa mga netizens kag sa publiko dumduman itong tao nga nag-arangkas ang salakyan nga nagdala sa security guard tublang linapakan pa sang iya salakyan. Tingunin na ngayo apology, na ngayo pasensya no, sa pamilya, sa may mata. Yan mo na leksyon kung kaisa. Damo ang mga komentaryo. Kung lang tawon mo lang, kaluluoy siya birada sang publiko sa komentaryo. No, bangod sang ginhimo niya. Yan mo na bala, kung kaisa, kung pigado ka ganito, makakuan ka lang noon, o mabutang ka lang sa alang-alang ipermino. Action Firing Line! Kag tiambot kung seto lang tong pamilya. Pero dapat magamusin ng guro, no? Tagaan leksyon ni kag pati ang mga lisensya sila hindi pag-ialaw nga makadala liwat sa lakyan nga kadelikado na yung magamuna. Action Firing Line! Ang update sa kaso sa itong paglutang dira sa station number 2 nga area, tugyan talang nakaroon na. Kaya na Eric Magbano, ang mga update kay natutukan pa man to sa pulis, ang mga kabugusan ging detalye na ang latest update sa investigation kung ano gid ang madalom nga nangin motibo sa krimen, no? Ang hindi talang di imagine balay nang suspirti kasanag yung adlaw iya mako mo alas 12 pasado to nagtabo ang insidente, no? Meaning why gid kadlok nga magkomiter sang krimen ning suspect. Action Firing Line! O ini mga personang nagasakay sa motorsiklo. May mga nakuha naman kuno nga CCTV. Hopefully nga ma-solve ini because kabalo ka in areas like for example in Bacolod City, hindi ta mabalang gilayon nga ti kumo nga natabo ning insidente, no? Ngay nablang do ka normal na lang nga balita nga kada semana do gahibi nga way sang krimen nga nagaluntad. Much more nga ti ginalutang
nga hindi ibaluan sa pulis kung sino ang naga-committer sa krimen. Action firing line. Like out Bacolod City, pilag ka mga inadlaw niho. Asod-asod nga may mga ginpangtumba atong asset sang otoridad, ginsundan pagid sa itong bakalang kapitos kilid to, ano itong imbakalis to sa nga natangan mas dalan San Juan, ti amo niyang latest to. Bakon mo mailang gani isa to kay pag-drive niya nga may igo na siya, wa isang nasugata o kung mga kabataan nga nagalakat sa dalan na mo gitong delikado kung nasudsod niya to. Action firing line. Alas 8:28 na, oy may gabi diragali amay lang nga pag-monitor sa kay Ana Sinuro. Gapa shout out lang ho, ginapa ambot ko nagsiga na da kay nagpadala mensahe si Justin Libran. Siling niya brown out ni sa amon sa Greensville 1. Taga Seneco, Greensville 1 kuno brown out ambot madam nagsiga na da sa inyo. Palihog lang ko anay accommodate sinyo kay ang mga maintenance team nila ara man mo basi makakuan ka mo to makadalikyat anay ka ma-checkar to basi kon sa area malang nilabla no may ara sa brown out palihog lang kadto dira sa Greensville 1 kay duwa ito supply kuno sang kuryente. Action firing line. Kailuan ko na si Action si Action Dale Salazar, mga balita gikan sa Bacolod City Hall. Ikuanon tanan, no? Dalas-dason ta mga balita to. May ang night market ni ho na-approve siya gali dason lain ang lugar, no? Kay do hindi available si Councilor Dindo Ramos bala nga interview tatani karon na gabi. Kay naaprubahan man ang night market nga activity. Ti kundi sa primero tudo lain nga lugar di sa Bacolod ang plano do sa Bonifacio Street pero sang ulihin nagkambyo. Kag every weekend and then ang matabo may ara dayon sa assessment no nga himuon based on the report sang bitaw sa traffic observation. Most probably ti amo nang manginda basihan man no sa kun bala padayunon ano nga mga pagtuon diri ang himuon pa kay ti ang daan o ang una to nga plano paagi sa RTW kag retailers sa Metro Bacolod Association ang night market ni sa dalan Bonifacio ni Primero prito subong niya dira sa may Balistiro Street siya no dira nagali pati gayunon and every weekend lamang no ang Balistiros na dira na sa likod sa Gaisano main bla na dira na da nga area kag mag-submit ang bitaw Bacolod Traffic Authority sang assessment report nila tilan tawon ta na no kay para man mayara balasihan pero take note nga until June 30 lang ina mo kay pagsulod sa bag-ong administration may mga kuan man na sila. May ara pa man na sila sa mga plano man in the coming days. Ang good news lang, ato mga nagpapili konsihal bala last time, sa Team Asenso, kung hindi pa sila pwede magtrabaho directly sa gobyerno, after 1 year pa na pwede ka ma-appoint da. Pero kalabanan sa ilagali daw hatagan gid sang mga obligasyon nga magabulig sa karon nga administration and after a year, di posible dra na sila magabaton no sang ila sini nga mga allowances o mga sweldo. Action firing line. Kay ti gusto sang alkalde ni Mayor-elect Albi Benitez nga maging kabahin sila gyapon no? Sang karon nga administration bisan pa nga ginkabos, wala ginpalad ang ila sini nga nakuha nga buto kag nangin madinalag-on sang last May 9 election. Ti volunteer ina pero daw si Mayor Albi kuno mo ni mahatag lang anay sang ila sini mga allowances para man na pagulag nila ti volunteer okay man na pero daw mo galawion bla. Action firing line. Pero diri kita anay sa report ng gikan sa Bacolod City Hall. Action Radio City Hall report. Amo ga chatting kaga pamangkot kung madayon ang barangay kag iske election kalma lang kamo kay way pa man ni desisyon no pagsulod sang bag-ong miyembro sa Kongreso data may baluan kung may mga tikangs lang himuon to suspend or dayonon ini.
Sa detalye sa balita gikan sa Bacolod City Hall at sa aksyon, Dale Salazar, Action Dale, may gabi, please come in. Yes, Action Art. Sa mga balita naton gikan sa Bacolod City Hall, magabalik sa normal kapag pangabuhi kag mangin private lawyer no ang iga-practice ni outgoing councilor Ana Marie Palermo. Siya ni Action Art ang sa mga graduating councilor sa karon nga council sa sangguniang panglungsod. 18 years nga nagpangalagad sa Attorney Palermo bilang konsehal Action Art. Kumbaga, duhagid ka termino ang iya sining nga natapos first 9 years and then amo na yung pinaka-recent another 9 years naman bilang konsehal sa siyudad sa Bacolod. So kaina sa regular session sa sangunang panglungsod nabta naton si Councilor Palermo kag pamangkot kung ano ang iya sining nga plano balik sa normal life kag maga-practice bilang isa ka abogado Action Art. Actually, 4 ka mga alkalde ang nakaupod ni Attorney Palermo nga nakatrabaho Action Art. Sa una, damo ni ang Leonardia Administration, ang Verdiflor Administration, ang Valdez Administration, kag ang Pantevilla Administration. Pero hindi malipatan ni Attorney Palermo ang pag-appoint sa iya ni Bacolod Mayor Bing Leonardia sa 1995 nga mangin pinakauna nga babayi nga magapungko bilang City Legal Officer sang amo nga mga tinion Action Art. Ginaragway ni Attorney Palermo nga nangin challenging man ang sining journey bilang konsehal pero worthwhile kag interesting sa Action Art kag nagpasalamat man siya sa suporta nga ginpakita sa mga pumuluyo sa sulod sa katuig gabi no for the past 3 years 2018, 2019, 2021 kag 2022 Action Art. So according kay Attorney Palermo nagapasalamat man siya sa katapos sang media nati kung may mga concern nga hindi nakita sa mga konsehal ipalabot sa ila kag makahatag man sila sa nagakaigo nga tikang kag solusyon na Action Art. Ari ang pagpasalamat kag tingog ni graduating councilor Ana Marie Palermo. Well, back to our normal life and regular life, which is practice law. Oo, no? And also, I would like to take this opportunity for all the support that the people of Bacolod City has given me for the last 18 years. Kaya ika-second ko na 3 terms mo. And to the following mayors, actually si Mayor Bing Leonardia nag-recruit sa ako to become City Legal Officer. Actually, I think akong first na babae na City Legal Officer way back in 1985. Tapos, invited me to be with him sa first term niya as mayor. Kung si Uka to nagdaog, no? So, I was able to serve 4 mayors, actually, no? Mayor Bing, Mayor Uka Verdiflor, Mayor Joy Valdez, Mayor Monico, and then so kay Mayor Bing again, no? And it's been a kung sa pakwan pa, a challenging yet worthwhile, interesting no journey for me. And of course, I owe it all to God. Action Art na batian si Attorney Palermo, isa sa mga graduating councilors sa sangguniang panglungsod. Grabe, no? Lawig-lawig, 18, mako mo 18 to igigle. Yes, Action Art. Kumbaga, duwagid ka 9 years ang nakapangalagad niya diri sa syudad bilang councilor. Wala siya binagpasaka o nag-seek sa mas mataas na posisyon, kundi more on legislative Action Art ang tinutuyo ni Attorney Palermo bilang pagpapilyabi, konsehal diri sa may syudad sa Bacolod Action Art. So wala niya may baluan kung bala after 3 years or next election, magabalik ini siya sa konseho. Depende na Action Art sa mga development kag plano man sa political career ni Attorney Palermo. Kaya naginan siya na magani ang grupo no ni Mayor Bing, ang grupo Progreso, nagapasalamat man siya, ang grupo ni Mayor Monico, the former Congressman Monico Pantevilla, ang MKK, kag ibang pag-Action Art nga nangin kabahin man sa nga sining journey no sa katag sa politika. Sa ibang nga balita gikan sa Bacolod City Hall, nagpagwa sang panibagong nga data Action Art ang Bacolod City Health Office angod sa dengue cases diri sa may syudad sa Bacolod. So nagsaka-saka ini bangod ngati last time ang report naton is 165 no as of May.
Pero sa data, until June 4, 2022, 184 ang dengue cases diri sa mga syudad. Mas mataas din siya sa 129.3% kung ikumpara sa 82 ka mga kaso sang last year. Same period man until June 4, 2021. So nanguna diri ang barangay Sangub kung sa kaniya nga may tag 20 ka mga kaso sa Dasingang Airport may 18. Barangay Madalagan nga may 14, Mansilingan nga may 13, kagikalima ang barangay Granada. Nalakip man sa may pinakadamo nga kaso sa dengue cases sa maning barangay Mansilingan, Sumag, Bilambon, Takuling, barangay Banago kag barangay Kabug Action Art. So sa bayan sa barangay Takuling kay bilang liga ng mga barangay president man sa siyudad sa Bacolod, ginpahag din ni Councilor Lady Gles Gonzales para ng Action Art ngati ang people's participation mo gani ang pinaka-importante kung ano man nga kampanya ang pagasudlan sa gobyerno Action Art especially against dengue no diri sa mga syudad. According sa iya sila sa area sa barangay Takuling nagakandak sila sang pagbutang bala sang larvicide Action Art sa mga kalog nga posible breeding ground man sang lamok nga may dala sang dengue kag ti amo ni ang pagpatigayon sa gihapon sang information and education campaign. Haring tingog ni Liga ng mga Barangay President, Councilor Lady Gles Gonzales Palen. Yes, continuing campaign. Kita larvicide sa mga stagnant waters, may fogging operations and may cleanup drive. Kaya pagpahibalo sa ato na pumuluyo on how to prevent dengue. Ikan din na campaign, people's participation and information campaign siya po. Action Art nabataan na si Kapitan Gonzales ang barangay Takuling. Sa Sabado, 84 Charter Day celebration sa Sila sa Bacolod. So ang gin-invite rin sa LGU, amo ni si Senador Win Gatchalian Action Art. So may rasang programa dila sa may labi sa Bacolod Government Center sa Sabado sa Aga. And then may lang sa mga recognition or kilalahon ang mga outstanding taxpayers kag employees sa subong nga 2022. Okay, so bali si Win Gatchalian mo ni maupod amo to nga balik Councilor Novero kay nakadaway ginman sa signifikante nga mga activities do ka simple man lang no. Yes, Action Art. Kay pagkaaga may next pagit silang activity amo ni siya ang pagdumdum no sa birthday celebration abi sa national hero nga si Dr. Jose Rizal. So sila mo ni Action Art ang in charge kay may mga programan nga patigayonon dira sa Rizal Park sa may Rizal Elementary School no. Ti amo na during Charter Day ang more lang gid diring ginatagan highlight ang ning recognition sa mga top taxpayer such as sa Bacolod. Bakit man ang mga outstanding government employees sa ginatagan sa mga plaque of recognition kag pagkilala sila sa nga contribution kag pagpangalagad man sa malawod na tinion diri sa may gobyerno sang syudad sang Bacolod. Action daily singit ko lang ni kay way sa Batbis Councilor Dindo. Bali ma-start na ni sining weekend ang night market. Yes, Action Art. Bali may ratang duwa pa weekend ang hatagan. No, kung baga experimental ini. Kung matulungan mo ang pangabay ito sa tosing sa kagrupo sa mga negosyante dira sa may Dalan Bonifacio sa may Central Market o galing ti ang matubulang tikang sa ngaslig gin-refer nila sa sangguniang panglungsod sa Bacolod Traffic Authority Office since involved diri ang trapiko kung bala anong effect kung dira man patigayonon sa may Dalan Bonifacio. So kaina according kay Councilor Dindo Ramos ang chairman sa Committee on Transportation ngati ang recommendation sang bitaw is dito Action Art sa may Dalan Ballesteros sa may likod sang Gaisano Main Rizal City nga Main dira sa may downtown na area dira na Action Art ang paradahan ka Doña Juliana ngati kun tion sang kagabihon kaghapon nanon adol juta hindi Action Art ang mga salakyan nga nagalinabay dira sa area no. Actually duwala ni ka weekend Action Art until June 30 man lang ini. Okay. At matawag niya siya nga kumbaga experimental alang tawon ko ano mga epekto kung bala makaganyat kung mas madamo nga customer kag ti damo man sa mga negosyante ang naapektuhan sa COVID-19 pandemic kag ti dira sila mag night market Action Art. Kumbaga ang grupo to nga nag-request no more on RTW2 ang ila sininga nga pang balig Action Art so depende ni kung bala may mga kiosko or ano pagid nga mga merchandise ang ila sininga igabaligya dira sa may Dalan
Ballesteros Action Art. So hindi na siya permanent, kundi more on experimental. So muli nga ito sa may balantayan, kung balamang successful kag ano ang effects ni sa syudad sang Bacolod Action Art. Sige, kaya Aris Councilor Dindo, basi ma-facilitate ni Action Art, naka-reply gin match Councilor Dindo, okay na siya kuno Acting Action Art, kasi wala sa signal earlier, wala kayo muna biso man ang mga... Pigaw ang signal sa Granada, area sa amon na kung kaisa mo? Sige. Mga update o balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo, Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat gid Action Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Hall. Ariyo para at least ma-expound ta pagid bala, kag may baluan ta kung anong matabo sini. Aksyonan ba pwede mo liwat matawgan kay nag-okay ni Councilor Dindo kay wagi kuno signal to kay na sa iya ining parte sa night market kay actually bitaw ni siya mo ang mahimo sa assessment kung nagtawon 32 weeks naman lang kundi kwan subong 15 di kun magambal ko weekend most likely Sabado na or Domingo guro pila ka adlaw ni siya man Sabado Domingo ni siya kung Sabado lamang duwa man lang inimo kasi mana every weekend, duwa kasi man na before pa mag June 30, kay ti ang June 30, Huwebes, ina siya. At least may maluan tagid bala kung ano ang matabo. Kay ang bilog nga dalan bala sa Ballesteros, amo nang i-okupahon da, nga hindi naging magyan, na amo nang aton hibaluon karon nga gabi. Online sa Firing Line. Joining us over the phone is Councilor Dindo Ramos. Councilor, may gabi, sir, idol. May gabi sa imo Action Art no kag sa tanan niya palamati sa imo programa may gabi kising niya tanan. Sir, sorry gid sa disturbo kay siling ko hindi ko gid mahangpan gid kundi 2 weeks na lang ining nabilin para sa pati gayonon nga night market. Can you tell us nanong matabo sini sir closure gid sang dalan every weekend? Actually na padala sila letter sa ato last week man na siya Action Art no. Okay. Kaya gusto nila mag-hold sang night market. Actually, ang ila, Bonifacio Street, ang inayo nila. So, kami, wala man naman dayon approve na or deny ang ila request. Siling ko ng ano ta na endorse niya sa Bacolod Traffic Authority Office for their comment and suggestion, no? So, sa kagina, na pasulod sang bitaw, ang ila recommendation nga sila nila nang lumabudlayan daw siguro sa Bonifacio tungod nga may ongoing construction rehabilitation sa market. Okay. So, ang ilang gin-recommend, kagdamo man to sila may gintang hatag ng mga suggestions. Dila lang sa may Ballesteros, kay in ang area, sa una sang administration sa aton nga former mayor, no? Monico Pentevilla, naka-night market man na sila. So, nung amo na ang recommendations ang bitaw. So, ang ginubra natin, naayaw ko suggestion sa ibang ng mga konsyales kung ano bala ang atong himuon. No? So, nag-come up kami with a decision na gaan sila sa experimental period, no? For 2 weeks, 2 weekends. Para mabalaan sa incoming mga administration or sa chairman sa Committee on Market at sa Laws, Ordinances, and Government kung bala there is a need sa hatag sa ordinansa o paghimo sa ordinansa nga maging isa ka permanent nga bagay man na dagati amo na siya bila Action Art dapat i-activate man ang aton mga economic activity sa Bacolod. Okay. Kaya iniapektado siya sa COVID-19 nga pandemic, no? So it was unanimously approved. Kag siguro depende na sila, no? Kaya ang ila na presidente wala si Sheila Versosa iyan ang nag-request. No? Siguro, they have to coordinate with the Bacolod Traffic Authority Office kag sa, ng sectoral concerns office no, kay Pinida kung bala ng kano sila masugod. Okay. Of course, ang inisya may approval kag imprimatur sa aton man nga mayor no, kati dapat ang decision sa nga bagay sa aton man nga mayor. Yes. So, baling weekend nga ginamuno, Sabado kag Domingo lang ni sir kung 1 day lang? Actually, depende na gyapon sa aton nga Office of the City Mayor, no? Okay. Or nang pwede na sila nga Friday, Saturday, or Sunday, tatlo in a week for 2 weeks para mabalaan kung sa diin ang maayong adlaw na dapat din ma-formalize man sa aton nga mga sa konseho ta
na may ara ng night market sa Sinadang area. Kaya kung Okay. natin doon Action Art, bisa sa Baguio, bisa sa Tagaytay, ang night market doon yung part na sang sang economic activity nga ginapatikayon sa ating mga LGU. Okay. So, in actually, the experimental basis, Aha. if it will cause traffic congestion, if it will not bring economic activity to the area, so, hindi mo na siya natin pag-permanente. So bali ano siya matabo during the night market, bali siragi na yung bilog nga balisteros. Ang balisteros, hindi iba na sila ng bilog, Okay. So, half lang siguro. Depende ka sa bitaw, glapon, Action okay. Art, kung anong ilang Kay, ang amon na suggestion sila, there is a coordination sa ining accredited association sa bitaw ka sa atong office of the city mayor. Ay Okay. kami nag-authorize lang kami sa pag-conduct on an experimental basis sa night market na with the approval of the city mayor ng Action Art. Ay, sige, so ulaton na lang gurong bitaw na kag si Mayor, ikaw anong gidang desisyon para ma-inform naman ang public sa sining duha ka weekend nga maipatigayonon dira nga night market. Sir, kuha na lang 2 weeks na malang nabilin, more than 2 weeks gali sa imo sining incumbency man. Personally, I'm so glad nga way gid makalabot nga aton buto iya sa nangligan nga election. So, kuan sir, anong plano ta after sini? Actually daw, wala bang gima ko plano, mabalik ka sa private practice. Pero may mga offer naman sa aton consultancy, sa iba ni mga LGU ko sa i-announce na Action Art, Kasi nga, sa pag-text mo sa akon, kung pwede ma-interview mo ko, why ko nagdadawa kasi ko ma-miss ko ng mga sitwasyon. So, sabihin makapanginunanon kita sa atong mga pumuluyo para sa imong programa. Gani man. Interview mo ko nga guest sa imong mga programa. Isa ka bagay man nga gina-appreciate nato, gina-cherish man nato ang atong paningat na sa public service. Gani man. Unfortunately, di lang ta. But siguro mas ko ng performance during the time na napungko mo kita bilang isa ka konsyal. Gani. So, good luck sa bagong journey, pero i-open lang line na mo animo sa amon diya kay basi anytime, basi may iban nga issue nga pwede kami makakonsiho sa imo Blasar. Anytime Action Art basi makaupod mo tagyapon, basi makaservisyo mo tagyapon sa siyudad sa Bacolod in some other capacity. Thank you, good morning gabi sa imo. Salamat gid. God bless. God bless. Action Firing Line. Councilor Dindo Ramos, sumabalaan ta ni gali kung ano gid actually ang padugi da o matabo sa night market, no? Number 1, bala ang bilog nga balisteros masirain na or bala half sang Balistero Street ang okupahon, depende pa na sa recommendation pagid sa bitaw and subject for the approval ni Mayor Bing Leonadia, no? So sa masunod nga duha ka weekend, masulod ng bagong administration, depende niya sila kung ano ang pag-assist. Bala sigihon, inatira sa lugar. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Life Extension Vitamin. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic.
Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics sa mga nag-estar sa coastal areas. Hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kon non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya ginagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasiwag nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong na maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pesyar na tayo! Pesyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio.
Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni Tiyempo diri sa aton sini nga pagpangalagad, way malabutan nga mensahe karon na lang sa Action Night Patrol Program with Action Eric Magbanwa. Action Firing Line. Sa ngalan ni Action Marlon Hinovia, kung naman Action Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio #1 Life Extension Vitamin D3.